Ini ang Digicast Negros X, ang top 10 nga balita sa Negros Island region ang amon idulong sa inyo. Kagyaring aton top story subong nga adlaw, Pebrero 11. Malapit 300 ka mga illegal posters ginbaklas sang Comelec. Nagapanghanda ng probinsya sa sitwasyon sa bulkan Kanlaon. Manunudlo na sapwan nga patay siya nga balay, mga pagkabutang nagkaladula. Ginapatihan NPA patay sa encounter sa La Libertad sa Negros Oriental. Kag sa good vibes, sidewalk vendors nga mga artist ginapaobra sang kaping 500 ka mga mascara items kada bulan bilang souvenir para sa mga bisita. Initanan sa Digicast Negros X. Sa number 10, balay na sunog bangod sa ginasuspetsuhan tapping sang kuryente. Tagbalay nga senior citizen naga-celebrate pa sang iyang birthday. Las 10:48 kainis ang aga sang nagdabadaba ang kalayo sa balay sang pamilya Asplico sa Purok Rojas Village, Barangay Tangub sa Bacolod City. Ang balay ginapanag-iyahan sang mag-asawa nga sanay Edgardo Asplico, 80 anyos, kag Julieta Asplico, 58 anyos. Samtang partially damaged naman ang balay ni Eugene Briones. Sunod kay Bureau of Fire Protection Bacolod Chief Investigator FO2 Rolin John Paulan, ang sunog nag-umpisa sa likod sang balay ni Edgardo. Sa inisyal nga investigasyon sa BFP, electrical in nature ang ginhalinan sang kalayo matapos na diskubre nga overloaded ang circuit tungod may nagatap pa sang kuryente sa nasunugan nga balay. Naglampot sa 41,000 pesos ang balor sang kahalitan sang sunog-suno sa bumbero. Naglain ang pamatsyag ni Edgardo sa natabo. Naga-celebrate pa siya sa iyang birthday subong nga adlaw. Sa number 9, Negros Occidental PNP ginapaabot ang pagtambong sa mga kandidato sa covenant signing sa Pebrero 13 kabahin sa pagsuporta para sa malinong kag matawhay nga piniliay. Ginpahayag ni NOCPO spokesperson na Police Captain Judices Catalogo nga mangin kabahin sang pagpakita sang pagsuporta sa mga nagakandidato sa malinong kag matawhay nga May 2025 local elections ang natalana nga Peace Covenant signing sa Pebrero 13. Halin sa nagakandidato sa pagkagobernador hasta sa pagka-board member ang napadalaan na sang imbitasyon sang NOCPO. Pagasugdan ini sang misa sa sulod sang Camp Alfredo Montelibano Sr. kagasunod nga magapaidalom sa orientation ang mga election aspirants. Magluwas sa natalana nga covenant signing, nagapadayon ang ginapatuman nga Unity Walk kag Peace Covenant signing sa PNP kag Comelec sa mga banwa kag syudad sa probinsya. Aton gini-encourage nga dapat ma-atin kapag participate sila para makita natin ang ilang genuine confirmation na di ba natin very peaceful kag orderly election. Sa number 8, gobernadora nagapanawagan sang pagtaha o kun pagrespeto sa tagsa ka kandidato sini nga piniliay. Opisyal na nga nagsugod ang national campaign period ukon ang para sa mga nagapapili senador kag party list representative. Sa Marso 28 naman magasugod ang kampanya para sa local posts. Suno kay Lacson nakabaton siya sang impormasyon nga may mga tarpaulin nga ginpang vandalize kag ginpang gisi. Nagakaigo lamang nga ipakita sang Negros nga sarang makapatigayon sang malinong nga kampanya sa probinsya. Sa Pebrero 13 naman natalana ang Peace Covenant signing sa mga nagapapili sa provincial posts. Hindi man makatambong si Lacson bangudyara siya sa Manila pero iya nga ginahaylo ang mga magapapili nga magtambong kag maglagda sa commitment para sa malinong nga piniliay. In fact, I would like to call on all candidates to respect each other. No? I've heard of reports of tarpaulins being vandalized, being torn.
Our police naman don't win elections, no? But I think what's important is let's respect each other, and just put up your tarpaulin and nobody will touch it. Let's show that that in Negros we relatively have a peaceful campaign period. Sa number 7, kapulisan ginaplano nga tagaan otoridad nga magserbe sa mga polling centers nga yara sa mga ginakabig geographically isolated and disadvantaged areas. Hindi lang mga manunudlo ang mag-handle sa mga automated counting machines sa natalana nga midterm election sa Mayo. Ang mga pulis ang nagapaidalo man karon sa mga seminar kag orientation sa Commission on Elections. Ginpahayag ni NOCPO spokesperson Police Captain Judices Catalogo nga posible magaserbe ang mga police personnel sa mga polling centers ilabi na sa mga ginakabig geographically isolated and disadvantaged areas o kung mga lugar nga malayo kag hindi mahapos malabot kag wala sang internet connection nga kinahanglanon sa automated election. Ginklaro ni Catalogo nga mangin case-to-case basis lamang ang posible nga pag-operate sa mga puliseng ACM nga nagakinahanglan sang authorization sang Comelec. Gindugang niya nga sa adlaw sang piniliay, magapabili ng kapulisan nga magasunod sa guidelines ng Comelec angot sa ilang nga manging responsibilidad sa mga polling centers. Ang nagadala sa aton ng mga election paraphernalia ang aton yung mga armed forces kag aton kapulisan. It's in special cases man gyapon. Authorization man gyapon sa Comelec natin. But I assure naman ang ato naman kapulisan kag ato nga armed forces is in the neutral aspect naman kung kinahanglan naman gid. Pagkatik na budlay naman sa mga lugar dito nga mga kalayo, sometimes ang ato ng mga teacher, ang ato ng mga sometimes it requires man din sa ila. But in the absence of them, hindi man natin pwede nga pabayaan nga ang election hindi matabo sa isang lugar. Sa number 6, duha patay sa bungguanay sa duha ka motorsiklo sa Barangay Granada sa Bacolod. Patay sanay Helbert Lasquite kag Jeriel Paconla kag pilason ng isa pa ka persona matapos nga nagbungguanay ang ila ginasakyan nga motorsiklo sa highway sa Hacienda Carmen, Barangay Granada sa Bacolod, Domingo sang gabi. Nadala pa sa ospital ang mga driver apang napatay sila. Samtang gindala naman sa ospital si Jigger Sebatna nga angkas ni Paconla. Sunod kay Police Lieutenant Colonel Ramel Sarona, ang Chief sang Traffic Enforcement Unit sa Bacolod City Police Office, naglupok ang panguna nga goma sang motor ni Paconla kag naglapaw ini sa lane ni Lasquite rason sang pagbungguanay nila. Sa number 5, nasapwan nga patay isa ka manunudlo sa sulod sang iya nga balay sa Barangay Tamaw, Tayasan, Negros Oriental, Domingo sang hapon. Ang biktimang ginkilala nga si Reynaizan Fausto, isa ka manunudlo sa mga banwa. Sa inisyal nga impormasyon gikan sa PNP, ulihi nga nakita nga buhi ang biktima sang kagabihon sang Pebrero 8. Nadiskubrihan nga nadula ang cellphone alahas kagiban pa nga pagkabutang sang biktima. Sunod sa PNP, wala sang may nakita nga pila sa lawas sang biktima gani ginaalagar nga posible ginpuga siya nga gintunaan sang iya kamatayon. Ang grupo nga Local Youth Development Office sang Tayasan ang nagapagkamalaot sa natabo nga insidente. Nagapanawagan sila sa hustisya sa kamatayon sang teacher. Para sa PNP, isa ini ka kaso sang robbery homicide kag may ginalantaw na sila nga person of interest sa sini nga kaso. Sa number 4, patayang ginaalagar katapos ang New People's Army sa nagluntad nga engkwentro kagabi sa Barangay Kanlaon,
La Libertad Negros Oriental. Sa report sa Philippine Army, may natabo nga engkwentro kagabi sa tunga sang tropa sang 62nd Infantry Battalion kag 4 ka mga NPA. Ang napatay ginkilala kay Rolito Tanilios alias Gamatoy. Ang engkwentro ang natabo matapos nagapatigayon sang pursuit operation ang Army matapos ang natabo nga pagsunog sang rebelde sa mga heavy equipment sang contractor sa ginaobra nga farm to market road sa barangay Aya La Libertad Sabado sang aga. Suno sa Army, posible nga ang grupo nga ila na engkwentro amo ang mga responsable sa pagpangsunog sa mga equipment. Isa ka M14 rifleman na recover sang militar sa encounter site. Padayon pa sa karon ng clearing operation sang tropa sa lugar. Sa number 3, liwat nga nagapanawagan si Negros Occidental Governor Eugenio Jose Lacson sang pagpangamuyo sa mga negrense sa tungasang sitwasyon karon sang bulkan Kanlaon. Ginpahayag sang Philippine Institute of Volcanology and Seismology nga base sa ilang modeling sa tungasang pag-monitor nila sa mga parameters sang bulkan karon, hindi na maglubo sa 5 kilometers ang magma gikan sa crater sang bulkan. Suno kay Lacson, na brief naman sila damlag pa nga may matabo nga culminating activity kangay sang isa ka major eruption antes pa man magkalma balik ang bulkan. Kung ini ang matabo, wala naman sang may mahimo pa kundi manginhanda ang probinsya. Nagalaom lamang si Lacson nga kung maglupok gidman ang bulkan, hindi ang mangintuman kadelikado nga sahi. Ginsiling sang PHIVOLCS nga may 3 ka senaryo nga ginapaabot. Unang, mahinay nga paglapot sa crater sang magma kag magailig lamang ini. Ikaduha, amo ang madasig nga pagsaka sang magma kag mangin explosive ang eruption. Kag ikatlo, amo nga maguntat ang amo nga sahi sa activity kag matabo ang pag-downgrade sa alert level 2. PHIVOLCS has been telling us, no? It could also be a major eruption, no? Which personally I feel is more dangerous. No? Well, I've always asked for divine intervention, but if that is not possible, then we will just have to be ready for that culminating activity of Kanlaon. So, but you're still asking for prayer. You're still calling. Yes. And fortunately, for now, we're still at alert level 3, meaning status quo, no, as far as evacuation is concerned. So, are we prepared for immediate evacuation in case that happens, Gov? There's no other choice, no, but to do that. No? I just hope na it will not be disastrous. No? Sa number 2, pamuno sang Commission on Elections sa Negros Island Region ang nagapahanumdum sa tagsa ka kandidato nga hindi maglisa sa pagsulundan agud tong malikawan ang anuman nga election offense o kun disqualification. Sa Negros Oriental, ginpamunuan ni NIR Assistant Regional Director Attorney Josila Macute upod ang Provincial Election Supervisor nga si Attorney Eddie Aba kag Comelec Dumaguete ang pagkakas sang mga campaign materials nga wala sa mga designated common poster areas. Suno kay Attorney Lionel Marco Castillano, ang Comelec NIR Director, ginadumilian ang pagbutang sang campaign materials sa mga pampubliko nga lugar nga wala ginakabig common poster area. Dapat wala man ini nakakabit sa mga electrical posts kasubuman sa mga kahoy, sa mga taytay, waiting shed, kag public buildings kaangay sang barangay hall. Wala labot sini ginapahanumduman sa Comelec ang tagsa ka kandidato nga hindi mag-overspend. Dapat i-report ini sa SOSE o kung Statement of Contributions and Expenditures. 3 pesos sa kada botante ang sarang maggastos ng isa ka political party candidate kag 5 pesos naman ang maggastos ng isa ka kandidato nga wala sang partido. Ang mga pagsupak sa election law sarang nga mangin basehan sa isa ka election offense batok sa isa ka kandidato o kung mangin basehan man sang disqualification. Pahanumdum ni Castillano, hindi ang mga campaign posters ang nagapadaog sa kandidato kundi ang character sini
Kasubong man ang plataporma nga ginatanyag sa Bumuloto. Hindi naman yung posters ang nagpapagayo sa kanila. No? In the end, it's the campaign, kung ano yung karakter nila, ano yung platform na importante. Kag sa number 1, 286 ka mga illegal campaign materials na kumpiskar sa Comelec Bacolod sa Oplan, Baklas. May report si Nico Delfin. Magluwas nga oversize yara sa mga kahoy kag poste ang mga posters kag tarpaulin sa mga national candidates nga ginpangbaklas ang katapos sa Bacolod Comelec sa Dalan Araneta kag Lacson kay ina sang aga. Kalabanan sa mga campaign materials nga ginpangkuha ang iya sa mga party list groups kag pila ka mga senatorial candidates. Ginsiling ni Bacolod Election Officer Attorney Revo Sorbito, nagalabot sa 286 ang mga campaign materials nga ilan na confiscate. We made an inventory, and then the report of this Baklas operation will be forwarded to Manila, and the campaign materials will be kept here sa ating opisina, so that if any actions are taken by the main office against these hearing candidates, hindi sa atin ang ebidensya sa ilang mga campaign materials. Ginpatag ni Sorbito nga pila sa ilang mga naagyan yung mga campaign materials ang iya sa mga local candidates. Hindi pa nila ini mapangkakas tungod sa Marso 28 pa natala na ang local campaign period. Mga dugay na kitakod, previous pa sa campaign period, and hindi pa makakas at that time kay campaign violations by candidates may only be committed during the campaign period. No? So meaning, even today, why nato mabaklas ang iya mga local candidates, kaya tungod nga hindi pa campaign period for the local candidates. No? So hindi, why pa na sila actually violation, why pa na sila sa campaign violation or any election offense na hindi na makomit regarding campaign, kaya tungod nga hindi pa campaign period nila. So that's why they take advantage when sadly. Liwat nga magapadayon ng Oplan Baklas ang Comelec, kaupod ang katapos sa Bacolod City Police Office, mga city departments kaban pa nga ahensya ng gobyerno sa malason nga inadlaw. Panawagan sang Comelec sa mga kandidato kag sa mga supporters nga kung mahimo, ipaiwa ang pagpamutang sa mga campaign materials sa hindi designated common poster areas. Bangod wala labot nga sarang sila mapasakaan sang kaso, trabahuso kag naghatag pa ini sang huol kag risgo, ilabilako ng mga illegal campaign materials ang nasabit sa mga linya sang kuryente kag sa mga matag-as nga lugar. Nico Delfin para sa Digicast Negros. Kag sa Good Vibes, mga local artists nga anay sidewalk vendors sa Bacolod LGU nagaobra sang kapin 500 ka mga mascara souvenir items kada bulan. Ang ilang mga obra ang bugal nga ginapadala sa mga nagabisita nga national kag international leaders. May report si Nico Delfin. Daw showroom ang artist section sa sulod sang opisina sang City Cooperative and Livelihood Development Office sa Bacolod City Government Center kung diin makita ang mga dekalidad ng mga mascara souvenir items. Ang mga tokens kasubong sang mascara dolls, ref magnet, keychain ang himo mismo sa mga empleyado kag mga job order workers kasubong na lamang ni Michael Layon nga anay sidewalk vendor. Tungod sa kadamuon sa mga nagabisita sa syudad, nagalabot sa kapin 500 ka mga souvenir items ang masarangan mo obra ng daylayon kada bulan. Sa kung obligya ka do ang time niya ikaw hawak man mo time. Office. But ang challenge syempre no kung vendor ka init ulan hindi ka sa sigurado ang imong benta. Pagka sa sideline ka Japan. Kisa Printation. Ang ilang mga obra among ginapadala ni Mayor Albi Benitez sa mga nagabisita, ilabi na sa mga national kag international leaders kag mga dignitaries. Inima na ginapabalon nga mga pasalubong package. Happy man nga makalabot ang obra na sa iban niya. Palipay na mo ng mga ambasador, mga bisita nila. Ginsiling ni Jonathan Cachila, supervisor sang artist section, dako ang na-save sa Bacolod LGU sa mga souvenir items nga sadto anay ginapamakal nila sa mga local suppliers.
Makasave ta ang city, makasave kay kung magbakal ta sa gwa, medyo mahal na daw amo na siyang ang diriya materials lang aton tapos di ma-create naman naton from scratch to finish kung anong mga souvenir items ang gusto ni Mayor daw na. Ginakalipay ni Layon kag sang iya mga kaupdanan sa CCLDO nga bilang mga artist. Natigayon sila nga nakakita sang trabaho bilang mga job order workers nga nagabulig sa pagpasanyog sang local promotion sang tourism industry. Nico Delfin para sa Digicast Negros. Kag of course, antes kita magtakop kita naga-greet, naga-shout out sa aton nga mga live viewers kay Jeffy Garucha Hevero, maayong hapon na Negros, watching from Saraet, Himamaylan City. Maayong hapon sa mga taga Himamaylan. Madamo gid nga salamat sa inyong pagdala sang balita sa amon. Pa-shout out lang ko sa akong palangga nga bana kay Fiwi Hevero. Maayong hapon na Fiwi. Kag maayong hapon man kay Romel Mahilom Galyo. Kasubo man kay Gloria Bantige. Kag sa aton nga YouTube, kay Randy Lagsak, maayong hapon Negros, shout out sa Sharina Heights. Good afternoon man kuno kay Barbara, kay Nico, kag kay Romeo Sobaldo. Nag-greet siya sang Happy Valentine's. Advance man nga greetings sa imo. Kag kasuman kay Nicolas Franco, padayon nga pagbangon Negros. Kag kay Regor Elag, watching from Kuwait. Shout out sa Barangay Takuling. Kagamoyado ang top 10 stories of the day, tubtubwas. Ako si Barbara Mijares. Maayong hapon.